Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kagkarong sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Sa banta ko, okay lang kay Ado. Kinahanglan niya man nga tila walang normal nga kabuhi. Medyo boring, pero okay lang ah. Sigurado ako nga magustuhan mo, Ado. Pero paanong mga galastuhan? Sa inyo panahon subong, kinahanglan gid ang kwarta. Nga kinahanglan ninyo nga buhaton ang tanan nga ini para sa akon. Paano kung hindi man lang gala ako magupod sa inyo? Paano na lang ina? May punto ka. Kadasig mag-catch up sa imo, Ado. Kag madali ina ga solusyon. Bahin pa ini sang trabaho namon. Naghalin ka sa lain nga panahon, Ado. Kinahanglan namon nga balansihon. Kag ipabilin nga matawhay ang kalibutan nga ini. Buot silingon, kinahanglan namon nga tadlungon ang imo resistensya sa subong nga panahon. Wala siyang iban nga makahibalo sang bahin sa imo, Ado. Kag sa matuod mo nga pagkatawo. Kag kung kwarta ang ginapaligban mo, wala ina sang problema. Madamo ka siyang ginapanag-iyahan nga bulawan. Hala? Husto matuod. Subong ko lang nadumduman ang mga alahas ni Ado. May bulawan ka nga kulintas. Sing-sing ka kung ano pa. Bisan gani ang paha mo, nahuman man sa bulawan. Pati ang imo patalom. Kag para sa akon, pwede ina nga buhaton nga armas mo, Ado. Ang imo bracelet, bulawan man. Apang wala ina sang pulos. Gani pwede na ina nga mabaligya kung gusto mo, Ado. Ibaligya? Oo. Dako ina nga kantidad. Milyones ang makwarta mo dira, Ado. Mangin milyonaryo ka na, Ado. Pwede ko ikaw nga adoptahon, Ado. Tutal,
Wala man ako sang anak. Alagari na lang ako hasta nga magtigulang na gid ako. Hambalon ko na gid siya. Nga tigulang na siya subong. Pero in fairness, milyones? Sa banta ko, kinahanglan ko man ang magbulig sa imo, Ado. Tungod, may ginbulig man ang amon katigulangan sa imo. Sige. Maminsar ako. Ako naman ang mamangkot Antes ko pa ini malimtan. Ano inaani ka? Nakabulig ako sa pagbalik sa mga hanto sa bato. May bayad man bala ako dira? Oy, ani ka? Okay. Sugura na lang nato ng pagpangita sang hot spring Para nga man-neutralize na ang singsing. Nga nagdulog kita, tita? Dire na lang kami kutob, ani ka. Anay ka? Nga ani ka? May problema bala? Nga kinahanglan nga diri kita makadto sa bawing nga lugar para mangita sang spring. Nga hindi na lang kita magkadto sa mga resorts. Kay kadamo man diri. Tungod kinahanglan gani nga sagrado. Sige na, maglakat na kamo. Secret Spring ang katuan ninyo. Kagjutay lang ang nakahibalo siya na. Daw ano kalayo pang lakto naton halindiri? Mga tunga sa kilometro halindiri. Hala? Apo, hindi ka na lang magreklamo. Mahulat lang kami diri sa inyo. Kag magdali ka mo, samtang mataas pa ang adlaw. Dali na. Dali na, tigadluman. Ay, daw ano pa bala kalayo nga ton nga lakton man? Sigurado bala sila nga may hot spring diri? Wala pa kita 10 minutos nga nagalakat. Para sa akon niya, ang 10 minutos na pulo na nakauras. Kareklamador gid sa imo tigadluman. Hindi na kuya karon si Anika kung mahipos lang kuya no. Bisan wala ko na nagustuhan ng isa ka butang. Hindi na ako magsabat. Kay daw wala siya ginakapoy sang sagad hambal. Mamangkot gali ako sa imo, Ado. Ano ina? Paano ka nakahibalo maghambal sang lingwahe namon? Hindi bala, lain ang lingwahe ninyo sang una nga panahon? Sang harap ako sa sulod sang bato nga sumpa. Makabati ako, Jutay. Makakita. Pamilyar sa akon ang mga panghambal mo. Kagagiban nga bagay. Tungod babatian kag nakita ko sila sang ato pa ako sa opisina ni Lolo Teodoro mo. Kung kaysa, ginagamit man ni Lolo mo ang study hall sa iya opisina. Madamo sa mga estudyante nga nagatuluon. Kag ginatudloan ang isa kag isa. Uti, wala ka man nagadumot sa katigulangan namon? Sa ginbuhat nila sa imo sadto? Wala. Ginbuhat lang nila ang nagakadapat. Kung wala nila ato ginhimo, posible nga madamo pa ang mahalitan kag mapahamak. Kung sa bagay. Ari na kita. Okay ipagwa ko lang mga dapat nga gamiton para sa ritual. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness.
Indi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Dapat, ginbuhat na lang ni Tita Estrella kag ni Tita Pasita nga daw nagakatulog ka. Buhato na lang naton ang nagakadapat. Para mangin mahapos na para sa akon hangpon ang panahon subong. Abi ang patalom. Oh, Aryo. Up. Yeah. Maayo kay positibo ka na sa bagay nga ini. Wala ka na bala nagabatsyag sang kasubo? Siling sang akon amay sadto. Madamo sang rason para mangin masubo. Gani kon kaysa. Kinahanglan mo na nga magpangita sang pagi. Agod magmalipayon ka. Kagako sa inyo panahon. Nalipay ako diri. Abing kamot mo. Oh, Pilasan ko gamay ang imo kumalag ko, ha? ouch! Kaya, Pasensya ka na, ha? ay, kadamo gid sang dugo nga nagwa ba? Ang ako naman tudlo ang pilasan ko. Ari na. Nagdugo na ang kumalag ko. Isimpon nato ng atong dugo. Oh, okay na. Ipahid ko ng atong dugo sa singsing ni Lola. Anong nabatsigan mo? Nagalaktay sa akong kaugatan ng kainit. Oh, ito sumog naton sa mainit ka tubig ang aton mga kamot. Ang silak sa adlaw. Nag-init pagid. Kasilaw katama. Tabunan ko sang akon kamot ang isa ko kamata. Kalain. Kainit kay katama sang tubig. Kainit ba? Nagpalamulag ang kamot ko. Ay, nga wala ka gid nagsiling amo gali sini kasakit ang ritual. Dapat nahibalaan mo na. Fine. Kuhaan ko sunoddan ko sang tubig sa akon bag. Bubuang ko sang mabugnaw nga tubig ang akon kamot. Kinaw nagabiti ginang kainit sini. Hala! Ang singsing! Tulukado! Daw naglain ang kulor! Daw naglagom! Husto ka! Hala! Daw matuog yan ang ginahambal nila ni Tita Estrella. Tilawan naton. Kung effective pa ang mando ko sa imo. Sige. Ay, magtumbo ka, Ado! Magtumbo ka! Wala siya naghulag? Sa baylo, ginatulok lang niya ako. Anong nabatsagan mo, Ado? Wala ko sa nabatyagan niya kung ano. Wala ko sa nabatyagan niya pwersa. Nga nagatulod sa akon, agod patiyon ang ginamando mo. Kun amo, nag-epekto ang ritual? Oh, yes! Nalipay gid ako, Ado. Hilway ka na. Wala na sang sumpa sa imo. Bahimo mo ng butang nga magustuhan mo. Kag hindi mo na kinahanglan nga magtuman pa sa mando ko. Tungod wala na nagagana ang gahom sang singsing. Ate, ano karon ang plano mo? Papalayo ka na ba sa amon? Ikaw,
Malipay ka balakon mahilayo ako sa imo. Ako. Kalipay nga akong mabatsyagan kung nara ako sa luyo mo. Kag nagalahom ako. Nga sa maabot nga adlaw. Manginbahin man ako. Nga isa katigadluman nga kasubong mo. Kag ang isa nga ginsumpa nga kasubong ko. Ado? Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Magabiang, dili natapos nga ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot kung kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, somewhere. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source.
Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Eliasar, nga ginpasakop ti Tia Bining, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Kanami sang tulog ko. Mataway ang akon huna-huna kag balatyagon. Tungod nakaupod ko sang masami ang akon mag-amay. Hindi anay ako magbangon diri siligdaan ko. Lovely. May bisita ka. Yaya! Kung sino man siya, palihog siling at tulog pa ako. Ate, sige Hambalon ko na lang si Sar na magbalik na lang sa dason nga daw. Ha? Si Sar? Yaya! Palihog siling nga ara na ako! Good morning, Mama. Brianna? Good morning, mahal. Ginkibot ninyo ako, Wala ka ba nakailis sa pangtulog mo, ha? Araw? Daga silang ang bugos mo lawas. Ay! Sorry, Bago lang abi ako nakabugtaw, Wala pa ako makailis. Madali lang, Mailis na ako. May dapat ka pa ba lang taguon sa akon? Nakita ko na natanan, no? Hoy, Zar, ano ko pa naman? Nagapamating anak mo, ho? Wala ko yan sa nabatian. Bilya ka. Grabe kahawa do sa palasyo. Mangin-imo ini sa pila ka adlaw. Gusto mo pala nga mag-star dire? Kaupod si Papa? Ako? May star dire? No way. Pa?
Kay balaw kagid nga simple lang nga klase sang tao si papa mo, anak. Hindi ko kaya nga mag-star diri. Hindi kaya ni Papa nga mag-starter eh. Mas nagid nga hindi mo kaya nga mag-star sa balay namon, Mama. Paano kita makaupod siniman? Anak, hambalan lang naton ina. Dali. Papadayon kita sa paglibot sa kabugusan sang mansyon. Hindi ako makahangop. Kung nga nga may nabatyagan ako nga sakit sa ginhambal ni Zar kay ina. Nga hindi niya kaya nga mag-estar sa balay nga ini. Nagpahangop lang ina. Nga hindi na siya handa. Nga sundon ako sa akong kalibutan. Batunan man ay hani ako. Pananglit nga magpanaog ako kang mag-upod sa kalibutan niya. May buot bala silingon ang natabo sa amon sa naglikat na gabi. Apang, nga wala siya sang iba niya ginhambal bahin sini. Lovely. Hala, wala akong makatulapangot. Ari nagali ako sa tubang sang kwarto ni Mami. Kagbukas ang puwertahan. Sila ni Rihanna kag Zar? Ato na sa sulod? Kalain sa pamatya ko. Hindi ko mapatas nga ipakilala kay Rihanna si Mami. Paano ko mapuhati na? Kung ang babae nga inyong rason, kung nga nagpulakay kami sang akon anak. Dali na. Pagwa na kita diri. Kinuyato ni Mami ang kamot ko. Lovely. Palihog. Tugtino nga magpabili sila diri. Eliasar, siya naman lang ang akon apo. Nakita kong pag-ugtom ni Zar sa kaakik. Ikaw ba lang Mami ni Mama ko? Ikaw si Lola ko? Heart ang ginhatag ng ngalan sa ako ni Papa. Heart. Kamusta ka, Lola? I'm fine. Ikaw, apo, kamusta ka? Okay lang ako, Lola. Kinahapulas niyang ulo ni Mami. Abi mo bala, Lola? Nalipay gid ako nga nakilala ko ikaw. Naglipay gid ako nakilala kong Lola ko.
ngayon, Lola? Sa ano, Lola? Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panomdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Nagahibi si Mami. Nagasakot ang akong kinapatsyak. Nalipay ako. Tagod mo ayong pagbato ni Rihanna kay Mami. Sabay ako bahin. Nasubuan ako. Tungod hindi ako makahibalukon pala. Pabayaan ko nga makilala ni Rihanna. Ang tawo nga nangin rason para magpulagay kami. Nakipi ako. Nakipi ako. Rihanna, anak, dali na. Magwa na kita diri sa kwarto. Pero ma, ginaistorya pa ako ni Lola. Hindi siya nagkakabagay nga usikan sa atensyon mo. Ma? Magwa na kita diri. Madamo pa ako sa ipakita nga kwarto sa inyo. Ma, gusto ko pa nga istoryaon si Lola. Hindi, Rihanna. Dali na. Ma, subong ko lang nakilala si Lola. Wala ka nakahibalo kung anong ginhimo sang tigulang nga ini sa imo. Kay sir, sa aton tanan. Ma, hindi pala ako makahangop. Ginpalayo ka niya sa akon. Agad ihaboy sa poder ni papa mo. Ginbulag ka niya sa akon sa mga tinion nga kinahanglan mo ang isa ka iloy nga mag-atipan sa imo. Ginpabayaan niya ako nga mag-antos. Samtang ginpapati nga patay ka na. Kinkuba niya ang kabuhi ko. Ang kabuhi mo. Ang kabuhi naton tanan. Wala siya sang mataro nga makilala ang tao nga gindinutan niya sang maayo nga busdamlag. Nahangpan mo bala ako? Rihanna! Heart! Sundan ko siya. Anak, pagkawaran ninyo ako. Pagkawaran.
ina, ma? Ginakaugtan mo bala si lola mo? Santo, nakasiling ako nga aking ako sa mga tao nga nagpabaya sa akon. Apang, sa nakahibalo ako nga ikaw ang mama ko. Nadula nga daw sa aso ang kaaking nga ginabatyang ko. Nabuslan inisang kahitlaw, kag pagpalangga. Kag amo man silang nabatyagan ko subong. Hindi ako makabatas nga maakig kay Lola. Tungod gusto ko mabatyagan kung paano palanggaon sa isa ka Lola. Oh. Nga ipangibaba ko ang kaakig. Samtang wala man sang iba na ko nga gusto. Kundi makaupod lang kamutanan. Kagang bugtong ko nga handom. Amo nga mabilog ko ang akon pamilya. Kag mabatyagan ko. Nabadamo gali sa nagapalangga sa akon. Rihanna! Rihanna! Mapalaran kami ni Papa mo na nakaangkon kami sa anak kakasupo mo. Mabuot ka. Mahinang panon. Ba? May nagabot nga taksi mo? May ginapaabot ka ba lang nga bisita mo? Wala man. Ara, nagpanaog ng nagsakay. Hindi. Si Kent? Lovely, sweetheart. Kinakos niya ako. Kag feeling ko, tunagbato ako. I miss you so much. Kent, Oh. You seem disappointed. Are you not happy to me, sweetheart? I'm just surprised. You did not inform me you're coming. Oh, I can't wait to see you. So I've decided to have our wedding as soon as possible. That's why I'm here. If you want, we can take Mommy with us to States. Sugot na ako nga makaupod natin siya sa balay nga ni Staran. Rihanna, makita akong kasubo sa inawang. Kagkaakig naman ang kay Sor. Ipakilala ko sila kay Kent. Dapat ka makahibalo si Kent sa matuod na natabo. Kent, this is Rihanna, my daughter. Mommy lied to me. She's alive, and I found her. And this is... Nagpalayo si Sor. It's so nice to meet you, Rihanna.
I'm so happy to know that your mother has found you at last. She loves you so much. Ma, sundon ko lang si Papa, ah. Excuse me. Naluoy ako magtulog sa akon mag-amay. Naluoy ako. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Eliasar nga ginpasakop ni Tia Bining kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Rosie. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr.
Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Kay raming mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Nakaibalo ka bala kung sino nagpanawag sa akon, Rosie? Oh, nga anay. Sino nagpanawag sa imo? Si Veronica. Ginbalita niya nga nadula si Harry. Oh, ha? Nadula si Harry? Nga man, ano natabo? Siguro, nag-ilop sila ni Hannah. Ano? Nag-ilop sila nga duha? Posible nga hindi na sila makahulat. Kaya nga nag-ilop na lang sila eh. Amo kali inay. Oh, nga nagapula ang mata mo. Hindi ka magsiling nga hindi ka maluyag nga nag-ilop sila nga duha. Ay, kan, hindi nay. Nalipay gani ako para sa ilang nga duha eh. Makadto ako karon kay Hannah. Kagpaturon ko kung nag-ilop matuod sila. Nakita ko nga nagapungko sa may lamisa si Rosie. Ginatungtong niyang iaulo sa duha niya kabutkon. Nga natungtong man ini sa lamisa. Nakita ko nga nagahibi siya. Apang hindi ako makapati sang tingog. Apang nagatayog ang abaga niya. Ay, makaluluoy man ang akon anak. Sapat ka muli. Pulos pasakit lang ang ginahimo mo sa akon anak. Kung mahimo ko lang nga isugid sa iya. Kung mahimo ko lang nga isugid sa iya, nga ako ang iya iluhi. Osang, di na si Rosie? Ato sa iya hulot, ma'am. Nagakatulog siya? Oo, ma'am. Kadtuan ko siya. Karon na lang, ma'am. Kay bago lang to siya natulugan. Anong labot mo? Hoy! Pag gusto lang ko kung anong buhaton ko sa iya. Ato na siya. Ano naman ay hanang buhaton niya kay Rosie? Ano?
May nagbukas ang puwerta. Si Nanay gali. May kinagabugtaw ka, Rosie. Nga, Nay. Ha? Husto gid ang akon panagupnop. Nag-ilop si Hari kag si Hana. Ha? Oo. Naghalin ako kanday Hana. Kag wala siya dito. Kani, husto ang akon panagupnop. Nag-ilop sila ni Hari. Amo gali, Nay. Oo. Amo gani nga, hindi ka magpatama sa pagpangalisod. Madamo pa sang lalaki nga maabot sa kabuhi mo. Ha? Anon mo si Hari? Wala ka sa makuha sa iya. Siya lang ang may kuhaon sa imo. May handom siya nga agawon ining kadutaan agin panubli mo sa imo amay. Nay, wala sang planong amusin na si Hari. Amo ina nakita ko sa iya. Iloy mo ako, Rosie. Mas maalam ako sang sa imo. Kag hogali, nakita ko nga ginbatsyag mo gid ang pagkadula ni Hari sa kabuhi mo. Gani kinahanglan nga magbakasyon ka, anay. Para pala nga malimtan mo si Hari. Sa diin ako mabakasyon, Nay. Din ba lang gusto mo nga magbakasyon? Sa Baguio? Sa Boracay? May classmate ako nga nag-star sa Baguio, Nay. Ay, Hana, mas maayo kung dito ako mabakasyon para may kilala ako. Good. Maayo ang naisipan mo nga, Ina Rosie. Kagusto ko nga makalimot ka eh. Gusto ko nga sa amat-amat, makalimot ka kay Hari. Madamo pa sang lalaki nga maabot sa kabuhi mo. Wala ka sa makuha kay Hari. Siya lang ang may kuhaon sa imo. May handom siya nga agawon sa imo, ang ginpanubli mo nga kadutaan sa imo amay. Ako nga patigayon sa pagbakasyon mo. Ako nga pa-reserve sang hotel nga dayunan mo. Sa sina, madiretso ka na lang dayon dito. Pagsulod mo sa amo nga hotel. Kag wala na sang madamo pa nga hasol. Ano? Okay na balay na sa imo, anak? Oo, Nay. Sugot ako sina. Maayo. Gusto ko gid nga malipay ka, anak eh. Ang ako nga ginahandom sa imo, amo ang kalipay mo. Amo inang isulod mo sa imo kaisipan. Oo, Nay. Kag samtang wala ka, akong mahibalo sa pag-atipan sa mga tao nga mga obreros mo. Kag para nga matigayon, ina, gusto ko nga hatagan mo ako sang kasulatan nga ako ang may poder sa pagpalakat sang asyenda. Kagusto ko nga magpapirma ka sang power of attorney para sa akon, Rosie. Power of attorney, Nay? Oo. Nagapamatuod din na nga nagahatag ka sa akon sang poder agon na hingalit nga maging manager sang asyenda samtang wala ka pa makaabot. Oo, Nay. Hatagan ko ikaw. May nahanda na ako. Wala ka sang buhaton, kundi ka pirmahan mo na lang. Dali lang ha? Kay kuhaon ko sa akon bag. Ari anak ko. Kag-ari man ang ballpen. Iplastar ko ini sa lamesa, ha? Nan. Ara na. Dira ka pirma, oh. Dira sa idalom. Kag diri sa kilid sang papel. Oo, Nay. Aring ballpen. Ara na. Tapos na, Nay. Maayo. Maayo, Rosie. Ipakita ko ini kay Veronica kag Primo. Agod nga, ini sila magduwa-duwa sang malain sa akon. Nga nagpahilabot ako sa imo. Pero ikaw, anak, kinahanglan magbakasyon ka dayon. Kag kinahanglan nga makaibalo man ako kung sinong amiga mo nga ina. Si Shalimar ang iya ngalan, Nay. Best friend ko siya sa nag-eskwela pa ako.
Maayo ko na mo. Sige. Magpahuway ka diri, ha? Kimanawag ako sa mga hotel nga dayunan mo. Oo, Nay. Tapos na. Nakapirma na si Rosie. Nakapirma siya sang dokumento. Maging pahimo ko kay attorney. Mangin ako ng propiedad ni Peter. Mangin ako na. Tawagan ko si Daryl. Amo na ining katumanan sang amon nga handom. Amo na ini. Magdamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Wala makahibalo si Mamuli. Nga nabatian kong ila paghambalanay nga duha. Piliton gid niya si Rosie nga magpirma sang dokumento nga ato. Wala makahibalo si Rosie kung ano gid ang handom ni Muli para sa iya. Sapat ka nga papay ka. Wala ka sang tupong sa kalain. Wala ka sang tupong sa kahisaon. Hindi ka gid mag-untat kung hindi mo matuman ang imo malain nga handom kay Rosie. Ay, kawaton ko sa iyabag ang among dokumento para nga wala na siyang mahimo pa. Kag amo na lang ina ang paagi. Amo na lang inang paagi nga nabilin nga buhaton ko para nga mapunggan siya sa iya malain nga handom. Diri ako mabantay sa akong masakyan nga taxi. Hindi ako magdala sa salakyan. Kay madugayan ako sa balay ni Daryl. Madamo kami sang hambalan nga duha. Kag ayan, magabihan pa ako dito. Maambong nga lalaki si Daryl. Kag kanukon kung hindi siya mangin akon tubtubsan o. Kinahanglan ihatag ko sa iya ang gusto niya. Ang tanan buhaton ko para sa imo, Daryl. Dasa magbuang ako sa paghandom sa imo. Ba? May babae nga masugata sa akon. Nagabayo isang pantaron nga maong, kag blusa nga maong man. Kag badasig siya nga nagalakat. May kalo pa nga do palos. Natabon sa iya mga mata. Ito nagkadali-dali gid siya. Ginsabit niya nga akong bag! Hoy! Hoy! Lagsod ko siya. Pagkatapos niya sabnet sang akong bag, nagdalagan siya dayon. Mo animal ka! Ato sa bag atong papeles, agin pirmahan ni Rosie. Kinahanglan mabawi ko ato sa iya. Kinahanglan gid. Jutay man na ang kwarta nga ato dito. Apang importante sa tanan, ang papeles nga ato. Kinahanglan mabawi ko ato. Nga ba lang wala sang tao nga makabulig sa akon. Nadula siya sa hinali sa panulo ko. Animal. Wala sang huya. Wala sang huya.
Muli? Darrell, buligi ako. Buligan ko ikaw? Nga, ano ba lang natabo? Magpungko ka, nay. Wala na sang panahon. Ginsabnit ang akong bag. Ano? Ginsabnit ang imo bag? Bah, wala ka matuod sa dala. Ginsabnit sang wala akong makilala nga tao ang akong bag. Tapos, nagdalagan siya sang madasig. Kag wala ko na makita. Ato ditong papeles sa ginpirmahan ni Rosie. Kag sa kalalangan sang papeles nga to, maagaw ko na kay Rosie ang yagin panubli nga kadutaan sa iya amay. Kadutaan nga mahimo na ito mabaligya. Mabaligya na itong sang dako. Kag baka kwarta kita. Kag kinahanglan buligan mo ako, Darrell. Kinahanglan gid. Anong dagway sang nagsabnit sang bag mo? Lalaki o kun babae? Babaye. Apang hindi ko makitang nawong niya. Kabtik abi sa iya mo. Nagabayo siya sang pulos maong. Kag kataason niya, do pareho kay Usang? Sino nga Usang? Amoy na siyang amon maid sa balay. Oo, amon ang kataason niya. Do kataason gid sang amon maid. Basi kung siya man na to? Ano? Sa maghalin ako sa balay kaina, ato siya dito nagapakaon sang ido. Gani, hindi niya mabuhat ina, nga agawan ang akon bag. Basta, parehong kataason niya kay Usang. Ano pag ang masugid mo nga palatandaan? Agod niya makilala mong babae nga to. Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo!